Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubatian niyo kami live sa FM station 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 4 pesos per kilowatt hour nga buhin sa balayran sa kuryente ginapaabot sa marason nga bulan. 11 anyos ka bata patay sa pagkalumos matapos matrap sa tamburong. Congressman Teves nag-aligar nga planong iparade sa DILG Secretary Ian Balay. Abalos, gitawag ini nga kabuangan. 4 ka mga foreigner ginaresto bangod sang pag-atake sa isa man ka foreigner. Kag sa good vibes, road trip kita sa tripping ni Rumeng. Kag isa ka Korean national nga volunteer sa Paganihan. Iratanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolao Diata Festival senyales na para sa tanan nga mag-move on na gikan sa pandemic. Ginasugura ng pag-install sa mga dekorasyon sa Bacolod City Government Center kag Mega World sa the Upper East nga duha sa 4 ka mangin festival sites sa pagbalik sang Bacolao Diat Festival sa Enero 20 tubto 23. Wala sang ginapaabot nga pagdagsa sang foreign visitors ilabi na gikan sa pungsod China ang katapos ng Bacolao Diat Festival Incorporated. Pero ginalauman nila nga magabuylog ang mga local tourists para sa tuigan nga selebrasyon sa syudad kadungan sang pagsaulog sa Chinese New Year. Ang festival ang ginalantaw sa mga organizer kag local government unit nga magaserbe nga senyales para sa tanan agud mag-move on na gikan sa pandemic. Sa pagbukas ng selebrasyon sa Enero 20, natala na ang dazzling Grand Parade halin sa Mega World hasta sa BCGC. Pagasundan ini sang ceremonial lighting of lanterns and lotus kag sparkling symphony of lights o kon fireworks display sa alas 12 ng gabi. The last 2 quarter, actually if you go all over the world, wala naman yun siya do, may nagamas na gani. Everyone has moved on. So I think we are inviting everyone not to be scared, because I think naka-move on na actually ang immunity, taara na and everything. So I hope everyone will be this year, everyone will be more open to the idea of coming out from their shells. Sa number 9, 4 million pesos nga mas mataas ang sales sa procurement service depot sa Negros Occidental sa 2022 kung ikumpara sa 2021. Sa patagdaman sa collection, 2.6 million nga mas mataas ang nakolekta sa 2022 kung ipaanggit sa nagligad nga tuig. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz na surpass o kung nalapawan sa Procurement Service Depot ang 2021 nga performance ni kag ini kasunod sa pagpatuman sa centralized apps. Ini nagatuga man sa mas mangin masuluhay ang dalagan sang tanan humalin sa delivery gikan sa Manila padulong sa pagpadulong sa mga natungdan nga talatapan kag iban pagig mga ahensya. Wala labot sinisunod sa kay Diaz, tigay nga naka-reconcile ang mga 10.6 million pesos nga balor sa transaksyon sa probinsya sa PS Depot sa Manila. Patag ni Diaz, ini ang nagatumod sa napagwa nga bayad sa probinsya humalin pa sa 2014 pero wala na baton sa natungdan nga mga deliveries. Sa December 2022, nabalik na sa probinsya ang 10.6 million pesos. So, ang aton nga PS Depot is performing better than ever. No? Kaya tungod sa aton nga centralized man nga apps, no? So ginadulong tagid ang aton nga mga items subong sa mga departments, even sa mga national government agencies, ang aton nga pagserbisyo grabe. So na-appreciate and sige-sige na aton nga requests for other supplies man. Sa number 8, bayra na isang hakutay isang basura sa syudad, magadepende sa kadamuon sang basura nga mahakot sang mapili nga contractor. Apektado karon ang hakutay sa basura sa syudad sang magsaka ang tubig sa overflow nga ginaagyan sa mga dump trucks pakato sa landfill sa Barangay Felisa.
Pero luyag ni Mayor Albi Benitez nga masolusyonan ang problema sa backlog sa hakutay sa basura ang mga sa baylo nga ibase ang bayranay sa per trip basis sa mga dump trucks ang private garbage collector himuon ini nga per volume para sa masunod nga kontrata sa mapilian nga contractor. Sunod sa alkalde nga kung basehan man ang daan nga terms of reference sa kontrata sa syudad sa IPM CDC na miscalculate ang volume sang basura nga nagalabot sa 50% ang excess. Sa Abril magatakop ang kontrata sang IPM sa syudad, gani hiniun man sang alkalde ang konseho nga magpasar sang ordinansa para sa isa ka kasugtanan nga mabayaran ng IPM sa excess nga basura nga ila mahakot pagkadto sa landfill. Ginahanda naman karon sang syudad ang expansion sang landfill kag pagpatuman sa mga tikang para mabuhinan ang kadamuon sang basura pinaagi sa recycling measures. We can actually say, oh, sige, if you collect more, then we will pay you more. So, If you collect less, we will pay you less. So, Mayor, can we say nga excessive ang trash subong sa Bacolod? Yes. I think ang base sa projections ang contract of IBM and Bacolod City, ang estimated volume of trash, we miscalculated it by 50%. Sa number 7, tatlo ka mga persona arestado matapos manakpan sa akto na nagapangawat sang kable sa Lacson Street. Arestado ang tatlo ka mga persona matapos sumaktuhan nga nagapangawat sang kable kahapon sa kagahon sa dalan Lacson sa Bacolod City. Ang mga naaresto amo sa ni Charlie Caldea, Christopher Uy, kag Elias Graho, sunod sa kay Captain Junito Pastrana, hepe sa Police Station 2. Iya ginpalibot kahapon sang kaagahon ng patrol team bangod sa nagainulan kag posible pagpang-atake sa mga kawatan. Kag nakit-an sa patrol ang mismo nga paglagari sa mga suspect sang kable sang broadband. Naglabot sa 105,000 pesos tanan na balon sang kable kag gingkawat. Sila detain karon kag kaso nga theft ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, foreigner ang pilason matapos nga ginsulod kag ginkastigo sang kasubong yaman nga mga foreigner. Duha ka mga suspect ang pilason man. Pilason ang isa ka foreigner matapos ini ginsulod sa ilabalay sang apat man ka mga foreigner kag ginkastigo. Ang biktima amo si James Daniel Mostin, 58 anyos nga isa ka retired US Marine. Sa investigasyon sang PNP, ginsulod sang apat ka mga suspect na Sunday Mark Higgins kag Day Stewart Ian nga mga British nationals, Johnston Shannon Christopher, isa ka American, kag Gerard Lucanyuk nga isa ka Canadian ang balay ni Moslin. Sa makita siya, ila siya ginatake sang duha ka mga suspect gamit ang bitsukorno. Bangod sa isa ka anay Marine, nagbato man ang biktima rason kung nga apilason man ang duha. Ang Canadian naman ang nagpalupok pa sang iya armas apang ini ang naigo lang sa bintana. Tigayon man nga naarestong apat ka suspect kag tatlo sa ila ang ginpasakaan sang kaso nga attempted homicide. Nakuhaan man sila sa mga bitsukorno kag pusil nga may mga bala. Sa number 5, 11 anyos nga bata patay matapos malumos sa tamburong sa Silay City. Patay ang 11 anyos nga solterito matapos malumos sa trap sa tamburong sa barangay Gimbalaon sa sudad sang Silay. Sunod sa PNP, nagapaligo ang biktima upod ang iban pa nga mga papatanon sa overflow. Sa hinali na lang naglumpat ang minor de edad kag nagsulod sa tamburong. Rason nga siya ang gindalaman sang kumakusog gadaludo sa tubig na trap ini sa sulod sa tamburong kung sa diin siya ang nalumos. Patay na siya sang gindala sa ospital. Sa number 4, ginapaabot nga mahimo sa masunod nga semana, ipatuman na ang MAB Cab o kunang Mayor Albi Benitez Cab sa Bacolod City. Inisuno kay Attorney Ray Frando Diaz nga damlag pa nagserve nga consultant for administrative matters and system review sang syudad sang Bacolod. Suno kay Diaz na obrahan na nila sang dashboard ang tanan nga detalye sa salakyan
nga nagalakip sang registration ang tigayo na nga na-encode kag handa na nga iga-upload. Ang ginaplanuhan na lamang amo nga kung sano ini mapatuman kag mahimo nga tigayon ini malunsar sa madason nga semana. Si City Administrator Pacifico Maghari III kag Executive Assistant nga si May Kong ang magapamuno sini. Ang MABCAB ang na-pattern sa application nga gindisenyo sang Kapitolyo Probinsyal para sa Capital Cab Service nga isa ka digital booking application kung sa diin ang mga travel requirements sang mga empleyado para sa official business ang sarang nga mapatuhoy. Mayor Albi Benitez Camp. So, amo lang gusto nila nga title. So, ginubra na naton sila dashboard, ang tanan ni detalye sang ilang registration sang salakyan, ari na di sa aton gin-encode ta. So ready na to for upload, no? So we're just about to plan kung asan og ang aton nga implementation, no? With Attorney Pacifico Maghari the third, May Kong on top of this, no? So sila nga duwa nga aton gina-coordinate. And hopefully, ma-launch na ito next week. Sa number 3, Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. nag-aligar nga tuyo nga iprantedan sang ebidensya kag iparade ni DILG Secretary Benher Abalos ang iyang napuluyan. Pero sunod naman sa kay Abalos, isa lamang ini ka kabuangan. Ginakusahan sa kongresista ang tilikom sa Department of the Interior and Local Government kag ginatuyo nga magkuha sang search warrant kag butangan sang ebidensyang iya nga balay. Sunod sa kay Teves, dismayado si Abalos bangod sang ginaangot siya sa isabong nga iya naman nga ginapanginwala. Sunod naman sa tilikom, hindi na siya kung tani luyag pa nga sabton ang mga alegasyon sang kongresista bangod luyag niya na kung ano man ang makita sa pambatasan sa mamalidha, ina na magasabat sa kung ano man ang mga akusasyon. Gitawag ni Abalos nga kabuangan lamang ang mga alegasyon ni Teves batok sa iya. Sa number 2, may 3,800 ka pamilya sa Negros Occidental ang apektado sa pagbaha. 337 diri ang nag-evacuate. Inibase sa 10 a.m. nga report sa Provincial Social Welfare and Development Office. Nalakip sa may ginreport nga ginbahaan amo ang pila ka mga barangay sa Sagay City, Bago City, Kawayan, Cadiz City, Valladolid, Ilog kag San Enrique. Sa mga ginbahaan sa records ng PSWDO, 175 ka mga pamilya ang yara sa evacuation center. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, may nagakaigo nga supply sang relief goods kag hygiene kits kag ini ang automatic naman nga gin-release sa mga apektado. Ginapasiguro man ang monitoring para mapangapinan ang ikaayong lawas kag malikawan, labi na ang waterborne diseases. Mahinay tubtub kasarangan nga pag-ulan kag kun kaisa mabunok nga ulan ang magatupa sa probinsya, labi na sa northern kag central portion sang Negros Occidental. Padayon ang pag-abiso sa publiko nga mag-aligmat, labi na sa mga nanubaan nga bahin sa posible pagsaka sang tubig, kasubong man sa posible landslide. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. ₱4 kada kilowatt hour nga pagdubo sa baleran sa kuryente ginapaabot sa bulan sa Pebrero. Ini gipasalig sa power suppliers sang Seneco. Ini kasunod man sa pagkwestiyon ni Mayor Albi Benitez kung nga wala nagapalareho ang power rate nga ginabaklan sang Seneco sa ilang power supply. May report si Nico Delfin. Sa sulat niya ginpadala ni NEA Project Supervisor kag Seneco Acting General Manager Attorney Vic Alvaro kay Mayor Albi Benitez, iya ginsiling nga magluwa sa separado nga kontrata nagaapekto man sa pagsaka sang generation charges ang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Ining kabangdanan suno sa iya nga naghinyo man sila sang bulig sa mga natungdan nga ahensya agud mapanubo pa ang balayran sa kuryente. Naahang pa naman ini sang alkalde nga separado ang 35 megawatt kag 10 megawatt power supply agreement sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag Palm Consumption Power Corporation o kon PCPC. Pero luyag niya nga maibaluan kung diin nagakuha sang supply sang coal ang PCPC rason sang pagsaka man
sang pass-through charges sa balayran sang kuryente nga ginapasan sa mga konsumidor. Ang coal ang ginagamit sa pag-produce ng power supply nga ginabaligya sa mga power firms pareho sang PCPC sa mga distributor kasubong sang Seneco. Do they get it from Australia or do they get it from Indonesia? Right? So, kung gusto ka rin makita is for PCPC to show me the receipts kung di nila ginabakal ang coal and how much. Naturally, two different contracts, two different rates. But based on the provisions of the contract, pass through ang fuel cost. Ang cost of coal. Based sa kontrata, they are obliged to bill us sa Newcastle Index. Based on the contract. But I want to know kung gabakal gid sila sa Australia or gabakal sila sa Indonesia that is 1/3 cheaper na sa ginapasa sa aton at the Australian index price. Natala na pa sa Martes ang meeting sang alkalde upod sa pamunuan sang PCPC. Pero antes ang meeting, nakabato na sang text message ang alkalde gikan sa pamunuan sang PCPC na nagapasalig sang 4 pesos nga power rate reduction o kon pagnubo sang bilis sang kuryente sang PCPC sa bulan sang Pebrero. That he will be able to reduce the price starting February by 4 pesos. And they have already sent a letter to Seneco regarding this. My question is, how all of a sudden, by magic, he can now do that by February? So, una po, one of my requests from ERC, they can find out, kaya that is a pass-through cost. Gindugang sang alkalde nga kung may overcharging sa suktanay sang bilis sang kuryente, dapat mag-demand sang rebate ang mga konsumidor. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyani naman ang pagpag-good vibes namon sa inyo sininga weekend. Road trip kita sa hindi isyado kalayo nga mga lugar pero makadalas ang kabugnaw, kataway kag makaparelax. Talagsa na lang kita makakita sang amo sini nga mga dalanon, mga dalan nga may mga puno sang kahoy sa piyak kag piyak nga side. Ining na sila nga makapamag-an sa mamatsagan sa mga nagalabay diri kay anti-pollution. Bungod sa road widening, amat-amat na kadula ang ini nga mga dalanon gani andes pa man magkalaubos aton ini nga libuton sa tripping ni Roming. Kag sa Baganihan naman, isa siya ka foreign national na na-stranded sa Bacolod sa nag-peak ang pandemic. Pero sa baylo nga magpauli, nagserbi siya bilang medical volunteer para pakabulig sa mga nagakinahanglan. Ang istorya sa isa ka Korean national nga retired dentist kag karon nagaserbi nga volunteer sa Banwa sa Bursa kag Bacolod. Sa sining episode naman sang Baganihan. Marbdo, tayo lang inibilang ng mga dalan, tabi lang covered sa mga puno sang kahoy. Kanami sa feeling magsulod ka na. Lain naman yung feeling kada alabay mo na. Doka fresh. Doka fresh, tama. Kag desin minadum ako sa una, singa may kung malabyan ko muna gatanga-tanga gid ko na dayon. Doka lingaw. Doka lain masang energy kung makasulod sa mga lugar. Kag lain naman yung energy na dala sang aton nga Korean National Guard nga na-stranded sa Bacolod, at least nagbulig siya sa iyang pag-stranded diri. Volunteer Roming ha, ano gayang hambata? Nothing beats the heart of a volunteer. Kag ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Nanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.